Siniman nga do may mga damo mga pagbag-o nga nagaguluwa nga mga schedule, Sir Winnie, may nga. No, may nga sa aton mga tagpalamati, no, labi na gid ang mga trabador sa kampo, no, mga nagapainit, nagapaula, no, kapag tapas ang tubo. Sir, anong tabo ni ban nga may delay sa schedule sa pagbukas ng galing? Yun, that is why gani, no, ginraise nato ng aton condemnation, no. Sa matter of fact, gin-denounce naton ini nga move, kay gin-delay ang milling season sa September 1. Nga Eh, supposedly, Sir Winnie, agawang ko sugilanon mo, supposedly anong schedule sinagani ang pagbukas ng galing? August, no? Dapat August. aran na siya, o first week of August, no? Okay? Karon, it so happened nga ang gobyerno hatag na sang go signal Mhm. na mag-import kita sang kalamay, no? Nga imported kaangot sa iyang tawag tiniblang nga import liberalization program, no? 150,000 metric tons. Di karon daw nagasuspitso bala, no, ang iban nga mga plantador kag labi na gid ang mga workers nga daw sa gina-synchronize nimo, ipa-delay nimo ang kwan, ipa-delay nimo ang Bukas ang galing. ang tubo para Aha. ma-accommodate mo ni ining gin-pa-import, no. Ang at the losing end area ang mga marginal farmers, mga ARBs, no, kag labi na gid ang kwan ang mga mamumugo, no. So I think this is grossly unfair, no, Mhm. sa mga sugar farmers, labi na gid sa ARBs, no. Okay. Kagti daw ginpalawig na ang tiempos mertos bala, no, kagdi kadugay na sang agwanta sining mga mamumugon sa hulat sang galing. Kasi wala pa man gani kita sang wage increase. So ang tani klaruhon bala sang SRA kung din sila nagakuha sang manduman sa Malacanang o kung independent body man na yan ang kuhan, ang SRA, no, with all due respect to Administrator Ascuna. Ascuna nga Kasi, negosanon man. Oo, planters man na siya. Kan previously, nagreklamo na kami sinisa kay sa Office of the President. So, Okay. balutan kami sa isa ka seksyon man abi sa Malacanang nga investigaron ang amon reklamo. Unfortunately, at the time, ang administrator sa to si, I think, Tadios Alba, nagkuha na siya, nag-resign, no? Di wala na sang i-address ang problema. Okay. So to make the long story short, i-revive niya namon ang amon nga kwan nga sulat requesting for an investigation, particularly related to this delay, no? Samantay kadamo sang factor dito ay labot sang unemployment, kapigaduhon, pagprolong sang aguni sa mga workers, ang explanations ni sa mga planters na mature na ang tubo mo. Di karon kung maglapaw siya sa man early planting ang hinimo nila, kay tungod din mandaran man sila sa gobyerno nga tempranuhon pa kuno para makup up ang supply. Okay. Di kung override na ang tubo sa akong pagka-intindi art ang purisa, no? Mapigaw na. Di kung may kaperdihan sa mga planters, no? At tani kung may plano, gidman sila nga amo sini, gintagaan nila alawan sabi mga 2 years, 3 years before, para maka-adjust ang mga natungda, no? Mga plantador, kag mga workers. Karon kung ipatuma nila at this late period, ka magdululungan ini, balo ka nga daan, subungan ka, budlay na pangitaon sa mga manugtapas mo. Correct. May scarcity na kita sini sa labor supply. Di pag ginutok na ya, hindi, uway ka na sa mga madakpan sinanga kwan, diba si mapanos ang imo nga kwan, nga tubo, no? So these are the things, no, nga ginapadangat naton sa kay Administrator Ascuna, no? Pero sir, agawon gulo at sugilanon mo, areho, while nga nag-interview kita parti kalamay, may 34 milyones nga smuggled sugar halin songkong iya nga na-recover, tining kakita sina daw, siling ko daw, coincidentally, kung parte kalamay ng isyo nga ginakabalakan tayong workers, may mga smugglers yung nga nagaganar sinigali iya.
di sa totoo lang art, amo na nga nag-proliferate ang sugar smuggling, ang sugar cartel, tungod sa importation eh. Correct. Kasi, paano dumabala art, wala pa kahit reglo itong sa Batangas to, itong reklamo ni Senador Risa Ontiveros, na din pasulod ahead of the sugar order. Okay. Wala pa ganito mahusgay kung ano ang status sa to. So, sa ako niya pagtadaw, no, sa mandugay ito ng pag-observe, Abe, the more nag-report kita, ang nag-progreso diri ang mga unscrupulous sugar traders, no? Yes. Kag ang mga cartel sa kalamay. Samtang ang mga magagmay nga plantadores kag mga mamumugon, amo yan nagakamusto kag ginambal na ni Congressman Dino Yulo na ang sugar import liberalization will ultimately kill the sugar industry. Pero, Sir. with this development, no, ano ang mga plano niyo mapadala ka muliwat sa SRA administrator nga magapangayos ang bulig kag explanation why nga ginpaisol ining schedule sa pagbukas ang galing? Sa isli, no, doon i-revive namon ang kinhold to nga investigation. No? Kay manti, kadugay na nga nagapangayo, kita sang record, sa projected buffer stock, pila gidya bala ang kulang, pila ang aton nga production. Sida wala mang gyapon nag-action ang kuan ang SRA. Kag ang mayo sinisiguro nga kung kuan na gid lang sang mga gagmay nga plantadores representative abi sang marginal farmers, PRB, kag representative man sang mga planters association, saman sila ni Art ang may tingog mo. Galing ta mo ng problema, sino galing ang may initiate nga magtipon sila? Dapat tani ang may initiate daya ang may resources sa mga planter sa association, no? Galing la kay I don't know, no, hindi man ko maka-judge kita be. Kabudlay lang ako ya. Tutuod lang arte basta ya sakto ang ato na tindugan. Way man ta katahap, no, kag way man ta kadlok, no? Para nga mabuligan nato ang mamumugon. So ako ya personal gapangayo ko bulig sa mga planters association. Kaya atong manikausa, aton hindi pungkuan kada let us solidify our forces so that we can send a loud and strong message to the government na ining issue sa sugar import dugay na ni. Kag nga sa subong do ginatulot-tudlo lang ta, kag wala man siyang concrete action na ginhimo ang gobyerno para ma-address ining problema diri sa aton sa Negros na ginakonsiderar, no, nga amo ang sugar bowl of the Philippines. Kag namin siya kay total taga diri man ang aton SRA administrator, diri na lang mismo locally makasugilanon kag bisan do a matter of consultation lang o kung pagpamati isang hinanaing sa mga taga Negros Occidental muna dapat ang unahon na lang gimuon siguro, sir? Taom na, Art, no, ti akong bong, no, nag-apilar ako sa kay Sugar Regulatory Administrator Ascona. Sir, kung pwede lang, no, nagapangabay abi ang sa General Alliance of Workers Association, ang Save the Sugar. Alas 8:46 na. Grabe ni mo ining party sa kalamay ni dako nga kalamay. Can you imagine, no? Inatalakay tanay may balita iya nga may ara sa na diskubrihan o na intercept nga kalamay nga gin palusot may lang kay na intercept ini sa Bureau of Custom nga mga personnel, Sir Wayne. Kaya aning amo nakon gapangayo kita bulig. Dapilan kita kay SRA administrator ko na. Kung pwede nga makaiwat sa isa ka forum lang, no? Okay. Dira sa SRA, ipatawagin na biyang natungdan, agud to may mahambalan nato ni sa matulid bala, no? Kaya ito'y kadugan na nga problema, doon mo lang yapon, mag-abot na ning importation problema. Okay. Kaya malimunaw man lang, hindi man ma-address, no? So nagapangayo kita sa bulig, sa SRA, sa mga plantadores fan. Okay. Why don't we hold a small forum, no? Hindi man sila nga formal, hindi nga forum, para ma-address kasi ni kay the longer it takes, no, we're only trying to prolong the agony and hunger of the workers
in the sugar industry. Kag ti kabalo, kaintindi man ni siya kay ti diri man taga diri siya sa Negros Occidental mo kag during the time nga hindi pa siya nangin administrator ng SRA, actually gabulig man siya gani no sa pagduso sa mga kausa sa mga taga Negros Occidental, di ba? Amo gani Art no, with all due respect no sa kay Administrator Scona, he is more in the position to exercise sa value judgment kay mga plantador man siya mo. Kag naintindihan niya man ang kinaiyas ng mga Negrosanon, kag siya mismo no nakabalog sa mga mekanism, mga proseso kang impact o kung epekto sining sugar import liberalization. So puli kung nagapamati si Administrator Acuna o kung sino man tabi nga mga mga supervisors o kung mga officials ng SRA, magasulat kami sang formal, no? But at this point in time, nagainyo na kami sa isa kat dialogo para ma-address natin ang problema mas temprano pa. Ang buwa galing bala mo ng siling ko kung why man lang gali isang trabaho no kag ang function ng SRA under the spell man lang gyapon kung sinong Department of Agriculture Secretary, kung sino nagapungko ti do nada do wala kwenta nga mapungko amo da, supposedly administrador ka pero do ay ka malang tingog ti kundi do ay pulos. Correct no kay ti ang alan bala Sugar Regulatory Administration. How can you regulate sugar when somebody is regulating you? Correct. No? Correct. Muna ang kuan bala Art ang nasilim bala nga government regulators were captured by other regulators, particularly Malacanang. No? Subong niya ang powerful nga nakita na kung saan sa nagligad ang Department of Agriculture mo. Di nga, ginbutang dira si Mr. Ascuna bilang isa ka chairman sa Sugar Regulatory Administration, dapat i-kuan niya, i-exercise niya ang iyang prerogative no in order to protect the interest of the stakeholders in the sugar industry. Din kakita sina yung ang gwa sina isa imo yung gabalik mo sa imo leadership nga ang tao kisa ikaw yung ginatulok masakit nga ang kamaturan sinadra ti tao-tao kis maisi. Ti kadako sang expectation tani Art mo sa iya, no? Kay man ti taga Negros siya kag daw ano bala nga may taga Negros nga nagapungko dira. Yes. And yet if that expectation would not be fulfilled or would not materialize, ma-frustrated naman ang mga stakeholders ang sugar industry. Yes. And then we would be made to believe na ang kuan gali ang mga pag-import sang kalamay gali may basbas no sa Malacanang o kung sa Department of Agriculture to a certain extent ga gina-execute man mismo sang Sugar Regulatory Administration. Yes. Actually, obviously, kung lang taon mo gyud na. Galing kiti, why lang siyang nag-confirm mo? Ang ang kanugon bala sa mga policy no nga kung magambal kita kung interviewon si Mr. Ascuna sa television para man siya sa workers kaya sa matter of fact ang as if nga ang importations ng kalamay daw under control with regard daw to regulated sila ko sir daw Yes. regulated gid kay ti SRA siya mo pero actually may mga regulated pero ang lain kay may above regulation no kapin pagid ang mga smuggled nga ginapasulod Di mo na data no Blart. At subang way ganubo ang presyo sa kalamay sa grocery. wala No? So, ang kwanta daya, ang nakita ko man daya, as long as na ang mill gate price ng sugar wala ginatandog, ang iban nga mga planters wala man gamog. Pero by the time bala Art nga maglagabong na siya, dirap na makita, no? At ako ginarespeto ko ang panindugan sa mga plantadores, no? Ang ginengyo ko lang kami sa libong sektor handa magbulig sa inyo. So, buligay lang kita, agad ito nga sulbaro nato na yung problema before
it would be too late. Yes, sir. Anyway, isundo na mo niyan. Hopefully, kung may ara ka official communication na nga ipadala sa pamuluan sa Ngisari, padalaan mo kita sang kopya na, sir. Yes, sir. Salamat, Gid, Art, kag mayong aga. Salamat. Action Hotline. Hindi maintindihan mo niyo. Kay nakita ko,